Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mapatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Local campaign period nagsugod na. Mga kandidato may kinailang ang mga gimmick. Comelec nagapaandam sa publiko nga hindi palipat nga may pandemic sa gihapon. Full face-to-face classes sa mga universidad kag kolehiyo ginapaabot sa bulan sa Abril. Sa Sipali City, bako gisunog sa mga ginaligar katapos ang NPA. Kag sa Good Vibes, aton tultulon ang Latason Falls sa Calatrava sa tripping rooming kag surprise birthday party para kay Lola Encarnacion sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, full face-to-face classes sa mga kolehiyo kag universidad sa probinsya ginapaabot sa bulan sang Abril. Humalin sang nagligad nga tuig, natigay ng limited face-to-face classes sa mga estudyante sa tertiary level sa pihak sang COVID-19 pandemic. Pero limitado lamang ang in-person classes sa medical and health allied programs. Suno kay Marca Molina, ang Executive Vice President sang STI West Negros University kag Presidente sang Negros Occidental Private Schools Sports Cultural Educational Association (CONOPSEA), kasubong sa nga pila ka mga kolehiyo kag universidad sa probinsya, handa na sila sa pagbalik sang full face-to-face classes sa Abril sa idalom sa ginapaabot nga Alert Level 1. Tagsa ka mga eskwelahan sa tertiary level ang may kaugalingon naman nga mga pagsulundan nga naangot sa ginapatuman nga health protocol sa Interagency Task Force Against COVID-19. Mga fully vaccinated lang nga estudyante ang pwede sa full face-to-face classes sandig sa Resolution number 164 sang IATF. Ang kutob sa hindi pa fully vaccinated ang pwede makapadayon sa flexible learning modality. So we are happy no nga kahit paano before we end the second semester this year, makabalik na, makakitaay na ang mga mag-classmates kag ang mga teachers nila no. That would be April? Depending on the school, pwede actually subong, pwede na sila. There are some na April, like for example sa Amon, we plotted already this week to do the laboratories for the students, and hopefully by the last week of April or the first week of May, maka-full blast na kami sa face-to-face classes naman. Sa number 9, masobra sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sa poultry kag poultry-related products na intercept sa probinsya. Iniangot sa pagpatuman sang Executive Order 22-09 nga nagadumili sa pagsulod sa mga live birds lakip na sa mga produkto sini nga gikan sa Luzon kag sa mga lugar nga mayara sang bird flu cases. Sa March 12 to 18 nga report sa Provincial Veterinary Office, masobra sa 533,000 pesos nga poultry kag poultry-related products ang na-intercept sa inspection nga ginpatigayon sa San Carlos Port, Kabangkalan City Animal Quarantine Checkpoint kag Bacolod Silay Airport. Ang mga table eggs ang ginkumpiskar kag ginlubong, ang dressed chicken ang ginpang-ship back kag ang mga balot naman ang ginkumpiskar. Masobra na sa 7.6 million pesos nga balor sa poultry kag poultry-related products sa kabilugan ang na-intercept sang task force humalin sang Marso 1. Sa number 8, mas ginapahugtan karon sang militar ang pagpatigayon sa ilang security patrols. Inisuno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Brigade ng Philippine Army, agud to mapabilin ang stable security situation. Kasunod sa pagsugod sa local campaign, wala man sang pagsaka sa alert level status. Suno kay Pasaporte, mas labing ginatutukan ang mga security activities. Padayon man ang ilang pag-coordinate sa COMELEC kag sa pulis, ilabi na sa pagpatigayon sang joint checkpoints. Ang tanan suno kay Pasaporte, magadepende
sa mangin sitwasyon, ilabi na sa mga lugar nga damlag pa na identify na bilang watchlist areas. Suno kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, may 18 man ka mga election watchlist areas pero mahimo nga may pagbago sa listahan sa pagsugod sa local campaign. Arat na gid man na dayang AFP kag military. No? Galing iti siguro intensified lang ilang operations, ang conduct sang intel gathering, no? Ginatutukan gid nila, no? Kay ti syempre ginalikawan naton nga ti may matabo nga paano nga pag-atake during the conduct of the election. Sa number 7, Police Station 6 may haran na isang person of interest sa pagpatay sa isa ka call center agent sang Miyerkules. Natubod na sang PNP kung sino ang tabuo ni Paul Angelo Diesto antes siya gilutang patay sa Barangay 31 sa syudad sa Bacolod sa nagligad nga Miyerkules. Ginpahayag ni Police Station 6 Chief Police Major Leo Estopa, may isa sila ka persona nga ginakabig person of interest nga ginatutukan nga amo ang ulihi nga nakachat ni Gesto antes inigilutang. Suno kay Estopa, nabasahan sa pagbayluhan sa mensahe sa duha sa diin natalana sila nga magkit-anay. Wala na ginhambal ni Estopa kung ano ang rason sa pagkitaay sang duha. Suno pa kay Estopa, ginabestigaran man nila kung mayara sang footage sang CCTV nga nahamtang sa lugar sang krimen. Si Gesto ang gikan sa ilang puluyan antes natabo ang krimen. Sa number 6, lalaki patay sa hinubaan matapos nga ginlabo. Patay ang 51 anyos nga si Herald Francisco matapos iniginlabo sa barangay Bulwangan sa Banwa sang Ginubaan. Sa investigasyon sa PNP, nagbaisay ang biktima kag ang suspect nga si Calixto Peralin. Ini ang nagtulod sa suspect para magkuha sang binangon kag iya gilayon nga ginlabo sa makapila ka beses si Francisco. Dead on the spot ang biktima. Naaresto naman sang PNP si Peralin. Sa number 5, driver patay matapos magsuhot sa truck ang iyang ginadala nga auto. Patay ang driver sang salakyan matapos magsuhot ang iyang auto sa truck nga nagpabulkit sa higad sang dalan sa Miyerkules sa highway sang Barangay 1 sa Cabangalan City. Ang biktima gikilala kay Wilber Susbuksan, 53 anyos. Sa investigasyon sa PNP, nagapadalagan padulong sa Kabangkalan proper ang salakyan sang hinali na lang ini magrekta kag magsuhot sa nagaparking nga truck. Wala sang early warning device ang truck suno sa PNP kag naka-hazard lang ini. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Sa number 4, backhoe sa Sipalay City ang ginsunog sang ginapatihan NPA. Isa naman ka backhoe ang ginsunog sang kagabi sa mga armado nga ginaalagar katapos ang New People's Army sa Barangay Kamindangan sa syudad sang Sipalay. Suno kay Major James Latayon, ang hepe sang Sipalay PNP, kapin 50 ka mga armado ang nagsunog sang backhoe sang contractor nga ginausar sa paghimo sang pika-pika sa nabukid nga barangay. Posible suno kay Latayon nga may kangtanan sa kapaslawan sang contractor nga maghatag sang revolutionary tax sa rebelde kabangdanan nga ginsunog ang ila nga backhoe. Sa number 3, Bacolod City Mayor Evelio Lunardia nagsiling nga ang mga wala nila ginupod sa Grupo Progreso ang mga wala man makita sa tiun sang pandemic. Antes gitpatpat sa katapos ang Grupo Progreso ang ilang plataporma sa gobyerno sa katapos sa media sa kahapon. Isa-isaan ang naging pasalamatan ni Mayor Evelio Lunardia ang mga kaupod yung kandidato nga naging instrumental sa peak ng COVID-19 pandemic. Gituad sa grupo ang ilang prioridad na nakipdiri ang pandemic recovery projects nga naangot sa health and social services, economy and infrastructure development kag ang pagtukod sa smart city framework for local government. Gindugang sa alkalde nga ang hindi nila kaupod sa grupo ang wala man may nahimo sang pandemic. Sa tinalikdan nga debate, ginpamangkot man ni congressional candidate Dan Atayde sang GP kung ano ang nahimuan ni electionist Congressman Greg Gasataya sang pandemic. Sa batig Gasataya, mahimo nga wala sa Bacolod si Atayde sang nagpalabot siya kag sang iyang
mga staff sang bulig sa mga nagakinahanglan. Siga sa taya kag Sunday incumbent councilors Al Espino, Simpol Distrito kag Bart Orola ang anay katapos ang Grupo Progreso nga nag-upod kay Mayoralty candidate Albi Benitez sa idalom sang Asenso Bacolod. And coincidentally, those who are not here with us now were also the ones who did not do anything during the pandemic. Those are nakalabilin. So we're happy with what we have. We're happy with what we have. 75% lang ang ambal na wala ka nakabulig. Okay, Congressman Greg, with all due respect, basi Waikes Bacolod sa pandemic. Araw ka sa I've Bacolod. been making the rounds all over Bacolod City, upod sa akon mga staff. In fairness and in defense to my staff nga nagtaya sang ilang kabuhi. Why kuya nagtuhaw all of a sudden? Sa number 2, karon nga nagsugod na ang local campaign kag hindi mapunggan ang pagdaguso sa mga supporters kasubong man mga mass gathering. Commission on Elections nagapahanumdum sa publiko nga yara sa gihapon ang COVID-19. Sa resolution nga ginpagwa sang COMELEC bahin sa in-person campaigning, hindi na kinahanglan pa sa mga kandidato nga magkuha sang permit gikan sa COMELEC Campaign Committee sa pagpatigayon nila sang kampanya, caravan, motorcade o kon public rallies sa mga lugar sa idalom sang Alert Level 1 kag Alert Level 2. Ang Bacolod City yara sa Alert Level 1 kag ang Negros Occidental naman sa Alert Level 2. Sino kay Acting Provincial Election Supervisor Roberto Salazar, sa mga public rallies kinahanglan na lamang nga magpahibalo sa election officer sa natungdan nga lugar. May paghalugman sa mga rekisito suno kay Salazar, nagapabilin ang patakaran sa in-person campaigning. Hindi gihapon pwede ang handshaking o kun pagpangamusta, beso-beso o kun magsulod sa balay-balay. Sa isang pagpatigayon sa kampanya, hindi malikawan suno kay Salazar nga tuman ka exposed sang mga kandidato. Ang patakaran sang COMELEC suno sa iya gintihon para mapangapinan ang ikaayong lawas kag malikawan ang liwat nga pagtimbuok sang mga kaso. Pahanumdum naman sa mga kandidato likawan ang below the belt nga kampanya kag ipabilin ang matawhay kag malinong nga eleksyon. Hindi kita magpakampante. No? Kag wala kita na iya kakilala, kag wala kita kabalo, hindi na nagalali ng mga kandidato nga na iya. No? This period, practically sila ng mga career subong no? Kahit especially kung i-allow nyo magsulod sila sa inyong panimalay, no? Kag hindi ka mag-protectan. Well, of course, dapat i-maintain nila no? Ang high level nga campaign, no? Wala lang mga below the belt nga kampanyahanay, no? Wala sang obscene. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Local campaign period nagsugod na. Mga grupo kag mga individual may kinailangan diskarte sa pag-kick off sang kampanya. May report si Nico Delfin. Bisan ang mabunok nga ulan, wala makapugong sa opening salvo sang Asenso Victoriahanon kag after sunset party sa Victoria City. Sa pagpanguna ni Mayoralty candidate Javi Benitez kag running mate nga si Vice Mayoralty candidate Junbi Bantog III, ginpalabot sang grupo ang ilang mga tinutuyo sa bahin sa mga proyekto tuoy sa economic recovery, pagpasanyog sang health and services, edukasyon, dugang nga reforma sa bahin sang panghimanwa kag iban pa. Kaupod sang grupo ang mga nagapapili sa pagkakonsihal. Nagupod man sa opening salvo sanday Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer, incumbent Congressman Kiko Benitez, anay Congressman kag Bacolod City Mayoralty candidate Albi Benitez. Sa Silay City naman, nagkaravan ang mga kandidato sang Asenso Silay sa pagpanguna ni incumbent Mayor Mark Goles kag sang iya mga kapartido.
Sa Bacolod, nangin pinasahi naman ang opening salvo sang independent candidate nga si Ricardo Canutan nga nagparada sa Burgos Public Market. Kaupod niya ang mga dinosaurs kag panda nga mascots nga mga replika sa mga comic characters nga makit-an man sa ilang nga resort. Buwas dungan ang kick-off sang kampanya sang Asenso Bacolod sa Paglaom Sports Complex kag sang Grupo Progreso naman sa Bacolod City Public Plaza. Dungan sang pagsugod sang local campaign ang nagapadayon nga Operation Baklas sang Task Force Baklas nga ginapangunahan sang Comelec Bacolod. Kaina ginbalikan sang task force ang Dalan Lacson kag ginkakas ang mga oversized kag iban pa nga campaign materials nga wala nabutang sa designated common poster areas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag para sa good vibes, yari naman ang ginhanda namon sa inyo nga pang-good vibes sininga weekend. Sa unahan lang sa banwas ng Don Salvador Benedicto kag sa higad sang highway, makita ang Latason Falls. 30 minutos nga lakat, amo sini kalapad nga waterfalls ang nagahulat sa imo sa idalom. Namtang ini sa Barangay Marcelo sa banwas ang Calatrava. Makalilingaw kay may mga cottage kag lamisa nga pwede mapungkuan samtang nagakape o kun nagaatubang ka sa daw kurtina nga pagdagdag sa tubig. Ining atong tultulong sa Sabado sa tripping ni Roming. Kag sa Sunday naman, nakata atenda sa surprise birthday party para kay Lola Encarnacion Solis sa City Utambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Nagbulan sang regalo para kay Lola, kag nanari-sari nga mga putahe ang ginhanda para sa iya. Ang mga bisita, mga anay abyan niya nga madugay niya nga wala makita, ang iba hindi niya pakilala pero nagtampong para maghatag sa bulig. Emosyonal si Lola kag iya pa na istorya nga may isa siya gali ka bata nga ginpa-adapt sang una. Ang ginayo nila si mong bata nga adoptaro nila. Napasagot ka na lang. Nabuhay ko may mo, nabuhay ko sing pariente nga nagabulig sa akon. Ang istorya ni Lola kag ang iyang birthday party sa Domingo sa Baganihan. Barb, at least may rollback sa presyo sang crudo kag sa gasolina. Medyo lapit-lapit isa. Una ng ESB. Dunanudom ako awa. Okay? Oo man, Ming, no? Kag deson, ang mga paliwaliwa nga makuha mo da Balaruming after a stressful week, worth it nga Correct. katuan mo. Gamay lang gid nga walking, Barb, at least exercise gamay. Kag ari Barb, si kata ni si Lola Encarnacion sa baratang story sa iya. Na istorya niya sa iya birthday party nga may isa siya gali ka bata. Oo, Ming, no? Kasubo So, siya doon nga pa nasubuan mo ko. But taking a look at the other side, nanlipay mo ko Balarumi sa everything nga. Kadamo sa mga natandog, Correct. kag naghatag sa iya. Kag biskan sa amo na ako maagi, napalipay man sila. Kag subong Barb may nagakonstruct ng tugin balik itong hagdanan niya kag ibutangan na sa suga. Masanag na. Naguba. Pero dito ako naguba ha. Kagabi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalol ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!